mas ginpasangkad sang Schools Division of Iloilo ang ila koordinasyon sa Philippine National Police, Department of Social Welfare and Development Office, local government units kag iban pa nga mga ahensya na hanungod sa seguridad sa mga bulutuan sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Kasunod ini sang na-recover nga 38 caliber revolver sa isa ka grade 10 student sa sulod mismo sang Barotac Nuevo National Comprehensive High School nga ginrespondihan man sang Barotac Nuevo Municipal Police Station. Apisar nahatagan gilayon sang solusyon ang nasambit nga insidente. Nagakahulugan ini nga hindi lang physical security measures ang kinahanglan para sa seguridad sa mga bulutuhan, kun hindi amo man ang pagpasiguro nga mayara sang nagapamati, masugiran kag magasuporta sa mga kabataan. So naman sa opisina, ang mga insidente kung sa diin involved ang mga kabataan ang dapat atubangon nga mayara sang paghalong. Nagapahanumduman ini sa publiko nga likawan gid anay ang mga spekulasyon o kun ang pagpalapta sang mga sensitibo nga detalye batok sa involved nga estudyante. Dugang paso ang opisina, magapabilin sila nga alerto agud mamintinar ang kalinong sa mga bulutuan sa probinsya sang Iloilo. Sa subong, padayon pa nga ginahibalo kung sa diin ginkuha sang estudyante ang dala sini nga pusil. Nagwa naman sa investigasyon nga biktima ini sang pagpangsapote sang damlaglang. Nakumpirma man nga halin sa isa ka broken family ang estudyante kag ang iya lolo among nagpadako sa iya.